playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Labi aoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alagad Radio. $100.5. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Labi aoy. Hello mga nga abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga programa ginapatuloy naton sa mga Ilonggo speaking listeners and viewers dira sa Hinubaan, San Jose Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, Ilog, dira sa Tapi, Bantayan B, Daan Banwa, kag bisan pa dira sa Kamingawan, Kabankalan City. Kamusta ka abyan? Ang aton nga pagapamalandungan karon ini nahunungod sa pag-abuso sa kaluoy sa Dios. Ang mga katawan sa Nineveh, siyempre sila mga tao nga naghinulsol sa pagwali sang minsay nga ginhatag sa Dios dito sa kay Jonah. Apang mga 150 years later, ini nga mga tao nagpadayon sila sa ilang nga mga pagpakasala. Kag nga tungod sina, ang Dios magahukom gid sa ila. Diri sa aton nga pagpamalandong sa Nahum chapter 1, aton makita diri mga utod ang nanungod sining mga sala sang mga katawhan dito sa Nineveh. Ang ilang mga sala amo ini nga sila nagsikway, nagdefy, pakigbatok sa sinang Dios nga matuod nga amo si Jehova. Sa versikulo 9 10, 11 kag 12 sang ginsulat diri ni Nahum, no? Diri kita sa Nahum chapter 1. Ari diri na lista ang unang sala kag amo inang defiance against God. Ano bala ang ginapahito ninyo batok sa Ginoo? Tapuso niya sing bugos ang kapipitan, hindi magtindog sing makaduha. Kay subong sang mga talungon nga gumon ginalamon sila, subong sang laya nga ginalaban. May isa bala nga nagwa sa imo, nga nagapahito sing malaot batok sa Ginoo, nga nagalaygay sing pagkamalaot. Amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Bisan sila yara sa bugos nga kusog kag madamo, papason sila kag magataliwan. Bisan gin papiutan ko ikaw, hindi ko na ikaw pagpapiutan.
Ari diri sila nga mga katawhan sa Nineveh nagpakigbatok sa Dios. They defied God. Amoy na ang isa sa mga sala nga ginakaugtan sang Dios. Inang kontra, magasupak, magapakigbatok kita sa sinang matarong, maalam, kag balaan nga Dios. Ang ikaduha nga sala nga makita naton diri na lista ni Nahum amo inang idolatry sa bersikulo 14. Nahum chapter 1 verse 14. Siling sang balaan kasulatan, ang Ginoo naghatag sing sugo nanungod sa imo. Wala sing isabog sang imo ngalan. Gikan sa balay sang imo mga Dios papason ko ang larawan nga tinigban kag ang larawan nga tinunaw. Magakutkot ako sang imo lulubngan kay ikaw mahid ko. Ari diri ang ikaduha nila nga sala sa mga katawan dito sa Nineveh nga 150 years before ang mga tao dito naghinulsol kag nagkilala sa matuod kag buhi gamhanan nga Dios nga amo si Jehova. Pero ining mga nagsunod nga henerasyon nagsikway sa sining matuod nga Dios. Nagsimba sila sa mga Dios-Dios. Naghimo sila sa mga tinigban nga mga larawan. Naghimo sila sa mga statwa kag ginproklamar nga amo ini ang Dios naton. Ang masubo kay nagahimo pa sila sa mga estatwa sang baka, sa mga isda, sang mga bao, kag bisan pa sang mga pispis, kag amo ina ang ila nga ginasimba. Idolatry. Nga ang Ginoo ngakigid sa sinang idolatry. Kay inang Diyos, incorruptible, napunan sang himaya, glorious. Karon imo i-represent ang Diyos pinaagi sa kahoy, pinaagi sa lunang, pinaagi sa mga salsalon, mga pila o kumbulawan. Imo ginpakanubo, ina nga Diyos, nga glorious, infinite, unlimited, magnificent, pinaagi sa sining mga kahoy. Amo na nga mga kigid ang Diyos. Hindi na kita magpangahas sa paghimo sa mga estatwa nga maga-represent sining aton Ginoo. Kay ang aton Ginoo incorruptible. He could not be represented by corruptible things such as silver, gold, or precious stones. So ang Ginoo nangakig sining mga katawhan dito sa Nineveh. Okay, ang ila ikatatlo nga sala nga aton makita diri, no? Ining mga katawhan sa Nineveh nga pagahukman sang Dios amo nga sila mga manugpatay. Nahum 2:12. Ang leon nagkusnit sing tuman tungod sa iya mga tutoy kag panguga nga siya nga sa iya mga leon nga babayi na puno sang iya mga lungib sing mga tinukob kag sang iya mga hukmungan sing mga tinukban. So ari diri ang ilang sala nga madamo sang mga ginpaagas nga dugo, meaning dugo sa mga tao. Tungod kay ginkusnit, ginpatay, ginbuno, kakun ano ba nga klase sang pagpatay sa mga tao nga ila ginisip nga kaaway kag himuon nga mga ulipon. Sa mga naglibot nga ginarian sa sinang Nineveh kag as a whole sang Assyria. Dira gani sa Kapitulo 3, versikulo 1, kailo ang banwa nga madugo. Siya puno sang kabutigan kag inatihan. Ang mga tulukbon wala nagauntat.
continuous bloodshed ang nagdumala sa ginharian sang Ninive kag sang Assyria nga imperyo. And then sa Kapitulo 3, versikulo 4 tubtob sa 10, naga-intra sila sinang occultism, ang mga pagsimba kag pagpakig-angot sa mga malain nga mga espiritu. Nami ni nga aton basahon abyan sa Nahum 3 verses 4 up to 10. Bangod sang kadam-an sang pagkamakilawason sang matahom nga makilawason, ang babaeng pangulo sa mga binabaylan, mga pagbabaylan, mga siruano. Ano ba? Nga nagabaligya sang mga pungsod paagi sa iya mga pagkamakilawason, kag sang mga panimalay paagi sa iya mga binabaylan. Yari karon ako batok sa imo, nagasiling ang Ginoo sa mga kasoldadusan, kag buksan ko ang imo saya-saya sa imo nawong, kag ipakita ko sa mga pungsod ang imo kahubo, kag sa mga ginharian ang imo kahuluyan. Ihaboy ko sa imo ang kangilaran nga higko, kag himuon ko ikaw nga mahigko, kag ibutang ko ikaw subong nga talan-awon. Kag ang tanan nga nagatulog sa imo magapalagyo gikan sa imo, kag magasiling ang Ninive ginguba. Sino bala ang panghayhay sa iya? Sa diin ko bala ikaw pangitaan sing mga manuglipay? Maayo ka pa bala sa nuamon nga yara sa tunga sang Nilo, nga nalibutan sa mga tubig, nga ang iya pamakod amo ang dagat, kag ang iya kuta gikan sa dagat. Ang Ethiopia kag ang Ehipto amo ang iya kusog, kag ini wala sing kutob. Ang pot kag ang lubim amo ang imo mga kabulig. Apang gindala siya, nagkadto siya sa kabihagan. Ang iya magamay nga mga anak man ginpanglampos sang ginsang-an sang tanan nga dalan, kag ginpapalaran nila ang iya dungganon nga mga tao, kag ang tanan niya nga kadadagkuan gingapos sa mga talikala. Nga ang amoy ni natabo dito sa Ninive tungod sa ila pag-intra kag paggamit sa ginatuwag occultism, espiritista, mga babaylan, mga sorcerers. Kag madamo karon sa mga tao nga naga-resort sa sina nga mga bagay. Sang una, himalad. Pero tanaw ni mo dara sa internet, may mga moderno man nga mga paghimalad. Tanaw ng imo tudlo, ang korte, sang imo tudlo, sang imo nga kuko, ara gina-interpret na. Amoy ng moderno karon nga mga paghimalad, kag mga pagbabaylan, mga sorceries, kag kung imo si saon abyan, inabala ang paggamit sa mga illegal nga mga drogas, ginkuha ang termino dira nga pharmakia, nga gin-translate ini sa aton English language nga pharmacy. Kung sa aton pa, ang paggamit kag pag-intra sa sorcery o kung mga pagbabaylan sang una, may paggamit sa mga gamot, sa mga dahon, kag ila ini nga misklahon, kag magaresulta ini sang juice, kag ipainom ini sa mga tao. Pagpainom sa mga tao, nga tao galupad sila, ang mga tao malimtan nila ilang mga problema. That's part of sorcery. Kagkaroon ng moderno nga magamit ikaw sinang imo lang panimauan, imo suyupon, imo ginhawaon, kag ikaw dagalupad na nga daw si Superman ka. Madamo sa mga tao nga magatangla lang dira sa langit nga wala man sila sing may nakita
Pero sa ila kinasuluran, may mga nakita sila nga mga pananawon nga kita mismo wala nakakita. So amoy na ang moderno karon nga pangbabaylan, ang drug addiction, ang drug abuse, drug pushing. Amoy na ang mga sala sa una nga panahon ang sorcery. Busa ang Ginoo nagapugong sang iya nga kaakig, siya silot, siya nga paghukom. Pero kung magpadayon lang sa gihapon ang tao, ang Diyos magahukom sa sini nga mga katawhan. Busa, hindi naton pag-abusuhan ang Diyos sa iya nga kaayo. Hindi naton ibaliwala ang mga kayuhan, ang bugay, ang kaluoy sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Amoy ni ang sala sang mga katawhan didto sa Nineveh kag sa Assyria sa as a whole. Defiance of God, ang ila idolatry, ang ila pagpamatay, kag ang ila paggamit sang sorcery, sang mga babaylan, kag kung sa aton pakaron, amo ini ang paggamit sa mga illegal nga mga drogas. So hindi naton pagabusuhan ang kaayo kag ang kaluoy sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imong kaluoy kaayo bugay kag pagkamatutom. Tudloy kami, O Diyos, magpasakop sa imo balaan nga espiritu, magsunod kag magtuman sang imo mga pulong, kag magpursu sang imo kabubuton sa amon nga mga kabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Okay, Nairel, hasta lang kita dere. Salamat sa imo nga pag-replay sa sining aton programa karon. Aileen Millares Isheda, Ruth Papa, ng Lydia Jovi, Razel, Bilin Iba, dira sa kay Jimmy Perez Famoso. Good morning man sa inyo nga tanan. Ang Diyos, salamat nga matutom sa aton nga mga kabuhi. Kabay pa kuntani nga kita magmapasalamaton kag magmatutuman sa iya. Madamo gid nga salamat.